Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari ito ng mga top stories of the day. Today's August 21, 2026, Biyernes nga adlaw. Wala pa ang desisyon para sa 2028 election sa Negros Occidental. Bagyo ginapaabot na magsulod sa PAR sa Domingo o kung Lunes. Saksi sa insidente sa pagpatay na sapwan nga patay. Depende sa majority sa Kongreso ang desisyon kung madayon ang barangay kag SK elections. Kag sa good vibes, cafe nga pwede madalaan sa imo mga bisita kadtuan ta sa tripping ni Roming. Kag cheese nga himo sa Negros ipatilaw sa mga chef sa Manila sa RU Agreeable inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka bagyong ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sini nga Domingo kun sa Lunes nga adlaw. Mainit ang panahon subong tubtob Sabado kay naghinay ang habagat kag ang bagyo nga neneng ang isa na naka LPA kag nakagwa na sa PAR. Pero posible ang pag-ulan ilabi na kun hapon kag kun gabi samtang may isa pagid ka LPA sa subong yara sa gwa sang PAR sa east sang northeastern Mindanao. Subong may medium ini nga tsansa nga mangin isa ka bagyo pero gina-forecast nga ini magsulod sa PAR. Mayara pagid subong sang isa ka bagyo nga may international name nga Saudel. Yara ini sa gwa sang PAR kag ginapaabot nga sa Domingo o kung Lunes nga adlaw mahimo ini magsulod sa PAR. Pabaskogon siniliwat ang habagat nga amo ang magadala sang mabunok nga ulan kag posible pagbaha. Sa number 9, malapit isa kagatos ka mga katapos ang Federation of Urban Poor Negros ang nagtipon sa estatwa ni Anay Senador Ninoy Aquino para sa pagnumdum sa ika-43rd death anniversary subong nga adlaw. Bitbit ang mga flaglets, isa ka programa ang insakdag nga nagalakip sang paghalad sa bulak sa estatwa ni Ninoy kag ang pagpangamuyo para sa mga kabataan kag pamatanon, mga government official kag katapos ang Fed Up. Ang pagpanghangkat sang grupo sa publiko amo ang padayon nga pagtindog para sa kun anong intsakto, matarong kag kamatuuran. Ini ang mga bagay nga gipakita ni Ninoy sa iya nga kabuhi nga nagtindog kag nagpakigbato para diri. Ginadumdum sang bilog nga pungsod ang August 21 bilang Ninoy Aquino Day nga isa ka national non-working holiday sa kada tuig. Sa amo nga adlaw ginassassinate ang Anay Senador. Ang iya kamatayon ang nagtulod sang malapnagon nga protesta nga sang ulihi nagpadulong sa 1986 People Power Revolution nga nagtapos sang rehimen ni President Ferdinand Marcos Sr. Sa number 8, malapit sa 5,000 ka mga senior citizen nga wala madala sa listahan sa mga senior citizens nga mga baton sa bugas, ginlakip sa listahan. May masobra na sa 5,000 ka mga kung may masobra pa sa 5,000 ka mga senior citizen nga nag-edad 65 pataas ang gindugang sa listahan sa Bacolod City agud makabaton sang napulo ka kilo nga bugas sa idalom sang bawat bayan makikinabang program sang presidente. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Lasataya nga sa ila paglibot sa tagsa ka barangay agud maghatag sang bugas, madamo sa mga senior citizen ang nagareklamo bangod wala ang ilang ngalan sa listahan. Sa ginusisa sa syudad, wala man sang social pension ang ini nga mga senior citizens rason nga kwalipikado sila sa programa. Matapos ang validation, sang masobra 5,000 ka mga dugang nga beneficiary ihatag sa ilang unang nga hagna sang napulo ka kilo nga bugas. Ginklaro ni Bacolod City Mayor Greg Lasataya, wala may baluan ang rason kung nga wala madala sa database sa syudad ang ngalan sa among mga senior citizens. Sa karon, may masobra na sa 40,000 ka mga benepisyaryo ang yara sa listahan sa syudad. Sa masunod nga semana, magapadayon ang syudad sa ika-duha nga hagna sang rice distribution. 4 ka hagna sang tig na pulo ka kilo sang bugas ang ipanagtag sa mga benepisyaryo sini nga tuig.
Sa number 7, isa ka lalaki ang patay matapos magrekta ang iyang ginadala nga motorsiklo sa ginakaayo nga drainage. Nakaangkon sa malubha nga pilas sa ulo ang 44 anyos nga lalaki matapos siya mahulog sa ginakayo nga drainage sa Punta Coloso, Barangay 6, Kabangkalan City, Huwebes ang kaagahon. Makita sa CCTV video malapit sa lugar ang pag-arangka sa motor sa nagatumpok nga balas kag bato. Ginsiling ni Police Lieutenant Gilbert Alunan, Deputy Chief sa Kabangkalan City PNP nga posible wala matulupang dansang driver nga may ginakayo sa lugar. Naabtan sa mga pulis ang lalaki nga yara sa sulod sang under construction nga drainage samtang natumbang iyang motor sa ibabaw sang kanal. Gikan Kabangkalan proper ang driver kag papauli sa ilang nga balay sa barangay Mambugsay sang naglunta ng insidente. Ang lugar ang ginluntaran sang insidente ang madulom kag may kakulang sa traffic signages suno sa PNP. Wala niya lang ito matalupang dan nga ginakayo na ang dalan. So medyo ang iyang adlagan, medyo dasig-dasig iyang adlagan. So pag niya sa labot niya to sa area is wala siya may nakabalo nga gina-repair gali ang dalan dito. Kag dulom na to mamang area and then do kulang sa signages bala. May nahulog na to sa sa ginakutkot. Hindi gid man siya dalom nga gid ma'am. Galing kay tungod sa impact kag mostly head injuries di ang naagom sa aton nga biktima ma'am. Sa number 6, isa ka witness sa isa ka insidente nga pagpatay ang nasapuan na lamang nga patay na. Nakabaton sa report ng Police Station 3 nga may nasapuan nga bangkay sa Purok Active, Barangay Madalagan, Bacolod City, Huwebes ang kaagahon. Naabtan sa pagresponde sa mga kapulisan ang biktima nga duguon ang ulo kag nagahigda sa kilid sang tricycle nga nagapark sa mga lugar. Ginkilala ang biktima kay as Javen, 22 anyos, taga Purok Bakawan, Barangay Villamonte sa Bacolod City. Nakaangkon ang biktima sang igo sang bala sa likod sang ulo sini apang wala ang scene of the crime operative sa may na-recover nga empty shell, bala o komposil sa lugar. Sa follow-up investigation, nahibaluan nga ang ginpatay amo ang saksi sa pagpatay sadto sa magutod nga Espina sa Purok Active sa September 29, 2025. Parahin karon ng PNP sa pag-backtrack kag pagpangita sa mga CCTV footages para makilala ang mga sa likod sang krimen. Sa number 5, ang pagpaisol sa barangay kag SK elections magadepende na sa mayorya sa mga kongresista. Inisulo sa kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga nag-ako man nga magamay na lamang o kung magamay na lang gid ang tiyempo nga nabilin ilabi na nga sa November 2 na nakaschedule ang piniliay. Suno kay Benitez nga isa sa yadtong nag-file sang hagna para sa postponement sa BSKE sarang may baluan na desisyon sa mayorya angon sa pagpaisol sang piniliay sa masunod nga semana. Dugang pa ni Benitez, anuman ang malabutan sang desisyon, handa na sila. Sa bahin sang COMELEC, padayon ang ilang pagpanghanda sa BSKE bangod madayon ini magluwas na lamang kung may layi nga magwa nga nagapaisol naman sini. I believe may harap kitang updates kung ano ang gusto sa majority sa Congress and sa Senate in the following week. But para sa akon, sa tulad lang, doon man o hindi, ready man kita kung ano ang matapos kag ano ang inisisyonan sa aton nga Kongreso kag sa aton nga administration. May enough time pa for that? It's tight. Tight gid na siya. But kung ano man ang desisyon ng majority, I believe na may araman nga paagi kung maging priority bill na siya. Are you seeing a big chance in the postponement? We'll see in the next weeks. Sa number 4, Bacolod LGU nagapangabay sa LTFRB kasundo ng ilagin promisa sa transport sector sa syudad.
Nagapangabay si Bacolod City Councilor Dindo Ramos, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sa Sangguniang Panglungsod sa LTFRB nga tumano ng ilang gimpromisa sa transport sector sa syudad sa piyak sa pag-suspend sa ombudsman kay Atty. Vigor Mendoza sa bilang LTFRB chairman. Sunod sa konsihal, isa kadako nga pagpanghangkat sa transport sector amo ang masami wala matapos nga mga programa sa mga nagapungko bilang chairman sang ahensya. Iyagin silinga ang promisa sang isa ka chairman ang kinahanglan tumanon sang ahensya apisar nga may pagbaylo sa pamunuan. August 12, nagpadulong sa Bacolod City si Mendoza kag nagpakighinon-anon sa modernized kag traditional jeepney drivers kag operators. Sa iyagin promisa sa ila among pagpaiway anay sa mga bangko sa pagbutong sa masobra 300 ka mga modernized jeepney nga nagabiyahe sa Bacolod City. Nagpasalig man inisang financial assistance sa modernized jeepney operators kag traditional jeepney drivers. Anom kadlaw matapos ang iya pagbisita sa syudad, ginsuspendi sang ombudsman si Mendoza bungod sa ginaligar irregularidad sa iya pagdumala bilang pamuno sang Land Transportation Office ante siya nagpungko bilang chairman sang LTFRB. Sa karon, nagapabilin nga on hold ang foreclosure sa mga modernized jeepney units nga wala makabayad sa ilang monthly amortization sa bangko. We will not talk about personality kung sino nagapungko. Ang commitment is not the commitment of the chairman, but the commitment of the office. During the time nga meeting kita, ara man ang mga regional directors. In fact, ara man si Director Lena, si Director Usmania sang Region 6 kag NIR. So, kung ano ang ginhatang assurance to ni Chairman Mendoza, nabatian man to nila, kag hopefully ang ina siya ila ma-implementar. Sa number 3, mayara sa pagsaka sa bilis ang kuryente para sining nga bulan sang Agosto. Ginanunsyo sa Negros Power kag Negros Occidental Electric Cooperative kun NOSECO nga magasakang ilang sukot sa kuryente para sining nga bulan sang Agosto. Base sa advisory sang NOSECO, masobra sa 15 pesos per kilowatt-hour ang ilang karon nga residential electricity rates para sa August billing period, halin sa 13.7 sa nagligad nga bulan. Samtang 14.27 per kilowatt-hour ang iya sa Negros Power, halin sa 14.2. Ang rason sa pagsaka mo pagsaka man sang transmission charges kag padayon nga pagsaka sang presyo sang kuryente nga ginabakal sa spot market. Pareho nga nag-request ang NOSECO kag Negros Power sang staggered recovery scheme sa masunod nga 4-5 ka bulan agud mapahagan-hagan ang impact sa pagsaka sang bilis sang kuryente kag hindi magulpihan ang mga konsumidor imbes nga itingob ang saka sa balayran sa isa lang ka bulan nga billing. Sa number 2, Bacolod LGU ginisyuan sang show cause ang daan nga contractors ng sanitary landfill samtang ECC padayon pa nga ginahikot sa karon. Ginkumpirma ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga naghatag na sila sa notice violation kag show cause order batok sa IPM Construction and Development Corporation nga naging contractor ng sanitary landfill sa Barangay Felisa sadtong tuig 2016 tubtub 2025. Iniagud makahatag sila sang eksplanasyon kung nga wala nila ma-secure ang Environmental Compliance Certificate o kung ECC antes pa nagsugod ang pagpatukod sang cell number 4. Suno kay Mayo, apesar nga hindi na sila ang contractor sa landfill sa Subong, may salabton pa sila sa gihapon bangod ila pa kung tani obligasyon ang pag-secure sang ECC antes na human ang cell number 4. Sa nagsulod ng bago nga tagdumalahan sa landfill, wala pa sang land conversion ng cell number 4, rason nga hindi maisuwan sang ECC. Sa ginpatigayon nga public consultation, Huwebes nga adlaw, nagpasalig ang syudad sa publiko nga ila na nga ginahikot ang tanan agud makuhaan sang ECC ang amo nga cell nga sa karon nagaawas na. Dugang panimayo, nakuha na nilang land conversion sang cell kag may jutay na lang nga dokumento nga ginahulat agud tigayon nga makuha ang ECC. August 10, ginserbihan man sang notices of violation sang Environmental Management Bureau Negros Island Region ang syudad bangod sa paggamit sang cell number 4 kag cell number 5 nga wala sang ECC.
may isa pang ikanotis nga ginhatag sa syudad bangod sa natukiban nga may kung mayara sang water discharge pakadto sa creek gikan sa landfill bangod sa ginapatihan nga leakage. Parayon nga ginasolusyonan sa syudad ang mga problema sa landfill. Samtang parayon man nga ginareklamo sa mga residente sa Barangay Felisa ang baho gikan sa landfill. Una gid as by virtue sang communication nga ginpadala sa aton sang EMB, wala gid na nahambal nga hindi na kita magamit sa aton sanitary landfill because again ang aton nga pag-produce sang basura wala gid yan nagauntat. So our obligation remains nga magkolekta sina. No, and of course we assure our public, even our private stakeholders, nga ang syudad is moving towards the improvement kag compliance sa aton nga mga obligasyon sa existing nga mga environmental rules and regulations sa paggamit sa aton sanitary landfill. Kag sa sini nga public hearing nga ginpatigayon sang EMB, ang aton diri paglantaw nga we are glad nga everybody is taking part, no? Ara gid to kagina ang pumuluyo sang Felisa, barangay officials sang Felisa, even mga estudyante, private and civil society organizations, even especially ang aton nga mga government agencies concerned. Meaning tanan ini sila may inputs kung paano pag naton maimprobar ang aton nga compliance kag ang aton gid nga approach and measures sa pag-observe sang proper solid waste management diri sa syudad sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Wala sa minalabutan nga desisyon ang koalisyon para sa 2028 nga piniliay. Inisulo sa kay 3rd District Representative Javi Benitez nga handa man makigsugilanon sa grupo. Sa isa ka pagtililipon sa Huwebes, ang gabi upod sa katapos sa media kag content creators, ginsabat ni Congressman Javi ang mga pamangkot karon nga nagagwa nga ang iyang ngalan kag si 2nd District Representative Alfredo Marañon III nga ginalantaw magasambuwa sa gubernatorial post sa 2028. Iya ginsulit nga siya sa karon ang nagatutok sa iyang trabaho bilang tiglawas ang 3rd District sa Negros Occidental. Kung bala siya ang nagahatag konsiderasyon nga magpapili bilang gobernador, iya ginsiling nga wala pa sang desisyon kag siya ang magakonsulta sa grupo. Damlag pa, nagaduso si Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros sa isa ka common candidate para sa coalition. Karon, hindi pa man makahatag sang pahayag angot diri si Benitez, bungod wala pa sang desisyon. Pero sa uli suno sa kay Benitez, ang pumuluyo man sa gihapon ang magabutang sa kung sino ang luyag nila sa pwesto. Amuman ang may istoryahan sang koalisyon suno sa kay Benitez, ang may bugat. Nagakonsulta man siya sa iya nga amay nga si Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez, pero iya ginsiling nga siya sa gihapon ang maga-desisyon. Again, I'm ready to talk, Anita. Available ka sa pagka-gobernador. Sa mag-desisyon ang coalition because kinarespeto nato ng ginahambal sa aton ng mga partido dire, but at the end of the day, ang tao mo naman isa. So whatever will be the decision of the coalition will also go by? Kung ano man ang mangin mastoryahan sa aton coalition, definitely may weight na siya sa ating pagkapili. But again, since we can't talk about kung ano naman ang mangin decision, wala pa kita mahambal about. Did you ask the consent of your father or what? Nag-consulta ko sa iya kung ano man ang saktong mangin proseso, kung ano man ang mga ibang mga decision making na kinanglan. Pero at the end of the day, all my decisions are mine. So ako gidyaga decide kung ano naman ang Kag yari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang-good vibes sa inyong weekend. Makapita, manginaon, mag-relax sa isa ka tago nga kapihan, pero may matahong nga view. Sa sinigang kapihan, napalibutan sa kabukiran.
Pwede magkapi-kapi, pwede magkaon, pwede madalaan sa bisita, kag may matahom nga view sang kabukiran sa palibot. Ini katuan tabwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman sa Are You Agreeable? Di kay balo ka mo bala nga ang cheese nga ginahimo sa sining Australian couple nga gikan sa gatas sang baka halin sa Canlaon City sa Negros Oriental ang natalana nga pagadalon sa Manila kag ipatilaw sa mga chef didto pati na sa mga content creators ini para mapabugal ang produkto sang mga Negrense. Ina naman ang aton nga hibalon nga istorya sa Sunday sa Are You Agreeable? Kag shoutout ana sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Ma'am Joy Harabelio. Salamat kay DJ Cas Negros. Si Jessary Garucha Hivero may hapon kay DJ Cas Romeo. Happy weekend. God bless everyone. Thank you, Ma'am. Happy Ninoy Day kuno sa tanan. Hambal ni Ma'am Joy. Si Ma'am Gloria Bantigue. Good afternoon, DJ Cas and IR kag Sir Roming Sobaldo. Always watching from Pulo Pandan. Happy weekend everyone. Si Ma'am Gloria wala absent. Si Mirna Garrido Clavel, good PM DJ Cas Negros watching from Bacolod City. Kag si Sir Romel Mahilom Galio, Heart. Kagabuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.